Nakabaton si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. sa Plaque of Appreciation gikan sa Police Regional Office 6 bungod sa paghatag sang 13 million nga pondo para sa pagpasimento sang dalan sang Campo Delgado. Ang nasambit nga pagkilala ang ginbaton ni Provincial Administrator Raul Banyas sa ngalan ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Ini kaduhan sang selebrasyon sang PRO6 sang ilat 122nd Police Service Anniversary nga ginhiwa sa Courtyard by Marriott Iloilo Agosto 14. Ninapit man nga bisita mo si PNP Chief Police General Benjamin C. Acorda Jr. Kagini si Kabanderang Janica Uyunan, nagabandera sa matutud nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.